Operator sang bulang sa Santa Barbara, Iloilo, ginako sa LGU nga wala na kay balo sa resolusyon sang NIATF sa suspension sa mga bulang. DILG 6 na payag nga mahimo makasuhan ang mga imbolbado sa pagpatigayon sang bulang. Ini gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Matapos ginpatawag sang Santa Barbara LGU ang tagpamuno sang Santa Barbara Square Cockpit Arena sa Barangay Cafe, ginako sang operator sang bulangan nga wala ni nakahibalo sa mando sang National IATF nga suspendido ang pagbulang tubtob Abril 4. Well, ang siling nila na hindi sila aware patong IATF resolution. Okay, ito March 18 ato nga date mo, no? March 18 ang gin-promulgate ito. Kailangan ilang po lang 19 at 20. Ginpahayag man sang operator nga ang ginhiwat nga bulang ang parte pa sang fiesta sa barangay. Una na nga ginpahayag sang LGU nga wala sila sang may gin-issue nga special permit sa nasambit nga adlaw. Fiesta abi sa may barangay ni Ngayan sa tong March 20. No, March 20 Sabado ina. So ang bulang nila do March 19. Samtang sunod sa DILG Region 6, ilan na nga gina-verify ang mga ebidensya lakip na ang video nga kuha mismo sa sulod sang bulangan. Sa diin madamo sang tawo nga nagtambong. Dugang pa sang DILG, sa tion mapamatudaan nga may paglapas sa mando, mahimo nga magpangatubang sang penalidad ang mismo local chief executive sang Banwa. I-forward man na naman sa central office, no, and central office na siyang ma-decide whether to pursue, no, filing administrative or criminal cases sa mga involved, including the operator. Ginapangayuan pa sang LGU sang written explanation ng operator. Sa karon, giinsiraduan na ang nasambit nga bulangan. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.